Mapuso Anti-Mendicancy Task Force padayon ng operasyon agud makuha ang mga nagaliho-liho sa madalan sa Bacolod City. Lakip sa mga na-rescue, mga minor de edad pa. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa piyak sa hugot ng operasyon sa Anti-Mendicancy Task Force, nakabatong gihapon sila sa reports halin sa pila ka concerned citizens nga may mapresensya sa mga nagaliho-liho nga persona sa mga dalanon sa syudad. Sa operasyon, yung patigayon sa Martes ng gabi, 12 tanan ka persona ang na-rescue lakip na ang 5 ka minor de edad. Ginsa pupong mainikang ginpanuginan nga magbalik sa ila lugar. Nga, ginhalinan agud hindi magliho-liho sa dalan. So nagaka-alarman kami bala sir, especially kung ang ila bala nga gina-post is daw at risk bala nga mga kabataan. Pagpanghanggat ang pagpabalik sa mga tagaluwa sa Bacolod. May mga report pa nga nabaton ng LGU nga may pila sa mga kabataan nga nagaliw-liho sa dalan ang nagatuga pa sang gamo kag nagapanghalit sa mga establishmento. Ginharas naman nila ang amon safety officer kag naigo kitsang batok. Nga ang mga kabataan ni way gininamon sila ginatandog. Kabay nga mabuligan kami sa pagtapna sini sa mga kabataan diring Tayo nga maglabay sila, may ang kristal mo, ila mo tako nila. Di ina pala mga bata sa wayon mo, mauntat sila after 2 days, balik-balik man Japon. Ini sila ang target pa nga ma-rescue sa task force. Masugton man ang pag-roving sa task force ng gabi agud maubos rescue ang mga nagatiner kag nagaliho-liho sa dala. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.